sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Pag-asik pero sigurado, aksyon na may dalaban palanggan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingahapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Action Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ano ang siling, Jack? May ideya ka na kung sino ang nagbira sa inyo? Oo, sir. Kung mo sugiri ako, para mapadalman ko ini, mausisa ako sa mayo kung kanday sino sila. Ha, Jack, sugiri ako. Sir, ang nagbira sa amon, kag ang nagsulod sa safe house ninyo, kag nagpamatay isang mga upod mo. Isa lang na grupo. Ha? O si sa apalihog, sir. Kay sunod sa nagtimbri sa akon, madalong sila nga grupo, organisado. Delikado sila nga mga tao. High finance, tungod baskog ang handler nila. Amo ba na? O si sa, sir, kay kung magpihong mo nga sila, gid, mabalik ako dira, mabulig ako sa inyo para awayon sila. Kung ginbira nila kami, laban-laban nga ang motibo droga. Pero kung sila man ang nagbira sa inyo, anong motibo nila? Nagasulod sa penser ko, nga base tungod kay Tito. Ha? Asset mo si Tito. Base kung siya ang tuyo. Posible ba nila? Isa lang ina sa nakita ko nga motibo, Major. Pero maathag nga nabatian ko nga sang gabi nga ginbira nila kami. Ngalan ko ang ila ginamit lang. Buot silingon, Jack. Daw naga-inangot-angot man lang ini. Base ko ng ara sa grupo nga ginasiling mo. Naatraso mo man sa una. Amod lang, sir. Sanday sino sila, Jack? Ano nga grupo? Isa ka ngalan ang nagwa, sir. Si Ninyo. Ninyo Gomez. Ninyo Gomez? Sino na siya? Ano ang partisipasyon niya sa grupo? Ang balita ko, Major, lihitimo nga negosyante si Ninyo Gomez. Pero may kaalyado siyang grupo. Kag amoy na nga grupo ang nagbira sa aton. Ano ini nga grupo, Jack? Tagadiin ini sila. Wala pa mabalaan kung may ngalan ng grupo nila. Pero ang balita, taga Mindanao ang halos ara sa grupo. Kung may pila nga taga Iloilo nga araman dira sa grupo. Ang bati ko, mga taga Pasig kag Pututan. Amo bala? Kaya may isa na kang miyembro sa grupo nga madugay na kayo sa grupo ngayon. Isang dito pa sila nag-operate sa Mindanao kag Cebu, ara na siya. Pero taga diri siya. Kag siya ang nagapang-recruit sang bago nga masulod sa grupo. Kagabati ko, ang duha ka tawo nga ginpatay at ginhambal nga mga naga-intra sa illegal drugs, miyembro ato sang grupo. Ha? O, Major, miyembro nila to. Ang buot silingon, ining si Ninyo Gomez naga-intra sa illegal drugs. Hindi pa sigurado, sir. Kaya negosyante siya. Posible nga wala siya naga-intra. Basi ko nag-finance. May ngalan ka sa bisan isa lang nga ara sa grupo nila? Wala. Pero sunod sa nagtimpri sa akon, may taong ara sa grupo nga gitawag nila nga demonyo. Ano? Demonyo? Oh. Kagang ginatabo niya sa Yaguya kada may operation sila. May drawing demonyo, Major. Ano? Kasi sa apalihog, Major. Madalo mang ilang connection. Ari lang sila sa Iloilo. Pero hindi sila makita. Makita lang sila kung ila gusto kong nga makita sila. May handler sila, Major. May mga safe house sila din sa Iloilo. Ano pa? Kung may operation sila, gulpi lang sila madula. May kinapanaguan sila din sa Iloilo nga sekreto kayo, Major. Kag posible, ginapanangiyahan sang
may kwarta nga tao. Ano pa? Madali kag mahapos sa ilang makabanago na yun. Ano? Kilala mo, Major? Oo, ninyo. Asit ka man sa una, pero naghali na siya. Nadulat din eh. Pero sining ulihi, ari naman siya. Nagbalik. Pero wala na siya mag-contact sa akon. Nabalitaan ko na lang alpha siya ni Major Bisana. Mhm. Kung tani nagkasaro ako nga igoon siya. Kasuhan para mapreso. Ugaling, nasiguro ko nga sa luon siya ni Major Bisana. Mapusla lang tao ngayon na eh. Madamo sa nahibalan. Kag dedikado nga pati ako, kag grupo ko, itutsuwan niya kay Major Bisana. Mhm. Tungkol nakipalo siya sa mga illegal na mga lakat sa una. Mhm. Problema gali siya. Sa subong, hindi pa man. Pero, mga problema natin siya sa pilakaadlaw. Kung magsugod na siya kanta kay Major Bisana. At baga muna, hindi talaga nang lang ang paglaton pa nga matabo na. Subong pa lang, dulaon ta na siya. Agod ka, bisan igham na lang niya, hindi na mabatian ni Bisana. Ninyo? Oo. Atagi ko pala sa kumpleto niya nga ngalan. Ang lugar nga posible niya nga ginapwestuhan permi. Kaya ipakuot ko siya sa mga tao ko. Ipapatay ta na lang na. Okay, ninyo. I-forward ko na sa imo, ha? Wala ta lang.
Napadulong muna sa mga tao kung items mo siyang. O boss, ato na. Kay minggay tumboy lang to nga supply ang gin hatag ko sa tao ni Major Bilbes. Kay sila na lang kuno ang mahatag kay tumboy. At ibaya ko na muna eh. Boss, Hmm. dako na kayo ang ginkuha ni tumboy. Kadasig mo ubos ang items niya, boss. Mga estudyante gali ang ginahatagan niya, ang iya customer. Ang mga merya. Oo, mga Kasi nga tumboy man ang lapit sa eskwelahan ng Yabalay. Oo, boss. Tao na ni Major. Nadakpa na niya sa una. Pero ginadiyahan niya nga makagwa. Kagin pabaligya naman eh. Pero boss, aton mga items ang ginabaligya niya. Pas kung magduso ang tumboy nga na, boss. Mayoy. Dako naman ang komisyon sa isang grupo ni Major magamunay. Oh, dako eh. Dako gina kayo, boss. Kamunang luyag ni Major. Ayaw kali. Oh, Si Marikara, bitaw gi. Ipemos na siyang kwarta para masulod sa bangko na yun. Kagipadala kay Mr. D. oh, boss. Positive na. Bago na siya nadagdagan? Okay. Okay. Sige. Sudlon ta siya. Kuhaon ta siya. Sige, Sargento. Wala na ninyo kami dira. 10 to 15 minutes. Ara na kami. Maghanda na kami nga daan. Sudlon ta ang lugar sa target. Ano ni sir man? Basta ko nagsala lang ka mo, sir? Ginasunod niya ako di? Sir, nasalaan lang ninyo siguro ako, sir. Ano ni man? Wala. Kag hindi mahimo nga magsala kami Dominga Bacor. Alias Mingay Tumboy. Ha? Ano ka mga unit, sir? Grupo man ko, Ginagamit man ko sa tropa? Ano? Oo, sir. Aram ako sa tropa. Basi kung nasalaan niyo lang ko, sir. O kung ginhulog ninyo ako? Anong buot mo sa liyon? Major! Oh. Ayun na! Gusti ka mo! 20 ni Kabulto, Major! Animal! Sir, ginagamit ako sa tropa. Basi ko ay lang ninyo may balaan, sir. Sino nga trupa? Ano nga unit? Sino nga mga pulis? Sir, Sumiri ako. Sino ang nag-auyat sa imo? Major! Kadamo na nga nagadamo ang mga tao! Kinanglan mahaling nakita dire! Wala akong sangsaling sa mga tao dire sa palibot! Ano? Bago lang? Para pa sa serya? Okay. Nakalakat na bago lang. Ano? Nabatian mo, Gid? Ha? Bation ang inapagsugilanon? Namit sa tumboy ang halan ko? Sige. Ha? Si Major Bisan ng ila team leader? Okay. Ano? Nakuha ang tanan nga item sa iya?
Ang 20 ka bulto nga bago ko lang napadulong kay Mingay? Animal! Sige. Oo, ako lang bahala. Sige. Bye. Animal. Malain ini. Nakalawit si Mingay Tumboy. Nakuha ang tanan nga bago ko lang napadulong nga item sa iya. Kag namit lang ko no ang ngalan ko kay Major Bisana. Ano ayan ang ginahambal ni Mingay sa iya? Mayo tani ko gisunod na instruction ko sa iya. Kung may mag-igo sa iya, kahit balon siya sa ihambal niya. Hindi gali ka mag-grupo ni Major Belbis? Lain gali ka mo nga unit, sir? Oo. Nga, ano mo si Major Bilbes, ha? Ano mo si Major Bilbes? Kwan, inang... Ha? Ano mo siya? Ano kanila? Tao niya ako, sir. Takot ka ba? Mga abiyan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paging produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.